evaluation nga ginpatigayon kung sa diin nga mga departamento magaiban sang JO sa humalin sa kapin 3,500 ka mga JOs kapin 2,700 ang nabilin karon katuiga. Ang pag-iban sang JO ang basiman sa mando ni Mayor Albi Benitez sunod sa City Administrator. Ginpahayag man ni maghari nga nalakip sa mga importante nga mga departamento nga nagakinahanglan sang JO among Bacolod City Health Office, Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw, ang Department of Public Services sa DPS kag ang Bacolod CDRRMO. Sa nibuluan nga una nang ginpahayag ni Benitez nga tinalikdan nga tuig nga ang pag-iban sang JO ang bangod sa pag-iban man sang share sang local government unit nga 300 million pesos sa gikan sa National Tax Allotment kon NTA halin sa gobyerno nasyonal subong nga 2023. Samtang ginpahayag man sang City Administrator nga masobra 90% na sa mga JO ang nakabaton sa ilang sweldo sa pagtakop sang tuig 2022 kag ini ang nagapadayon pa tubtob karon na. Sa iba niya balita lokal, mas sobra 99 milyones pesos ang income sang Cyber Center para sa tuig 2022. Sudo kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, nalapawan sini ang target nga 15 milyones pesos. Ginkalipay naman sa gobernador nga nag-overperformed ang Economic Enterprise Development Department sa nakaligad nga tuig kag mas nangin maayo pa ang ila performance sa subong nga 2023. Samtang ang Mamukal Catering naman ang may 20 milyones pesos nga revenue. Nalapawan man sila ang target sa probinsya nga 15 milyones. Naglabot sa 51 milyones pesos ang income sa probinsya sa renta sang Ayala. Kag palayag sang gobernador, resulta ini sa maayo nga collection na policy nga ginapatuman sa karon sang probinsya. Samtang ginpedalom sa pulo kadlaw nga road safety seminar sang Land Transportation Office sa may EB Bagalona Extension ang masobra 80 ka mga driver kag nagapanag-iya sa mga tricycle sang barangay poblasyon. Ginpag ni LTO EB Magalona Chief Ruben Tamposa sa aktibo nga suporta sang EB Magalona LGU nag-isa ang mga kapulisan kag LTO gintipon sa may EB Magalona Covered Court Plaza ang 89 ka mga driver kag operators agod diwat nga may edukar angot sa road safety sa may National Highway. Ginpahayag ni Tampos nga tuyo sa ilang ahensya nga makahatag sang duga nga ihibalo ang mga tricycle drivers ug operators sa mga pagsulundan sa trapiko. Ang road safety seminar isa sa mga kinahanglanon antes nga ma-renew ang permit sa mga driver kag nagapanag-iya sang tricycle. Ginklaro sang Social Security System kon SSS nga ang mga employer ang magabayad sang dugang 1% nga saka sa contribution rates nga natala na ipatuman subong nga bulan. Ginpahayag ni SSS Bacolod Regional Communications Office Visayas West 1 Division Charis Magdalena nga as is ang monthly contribution rate sang empleyado nga 4.5%. Ginpatag ni Avila nga ang increase kabahin sang SSS Act of 2018 sa diin magasaka sang 1% sa kontribusyon sa kada duha ka tuig. Naibaluan ang target sang SSS nga kabilugan nga contribution rates ang mangin 15% paglabot sang 2025. Samahin sa mga OFW kag individual nga amo ang nagadirekta nagabayad sa ilang kontribusyon, sila ang mag-aabaga sang duga nga 1% nga saka. Ginpayag naman ni Avila ang mangin benepisyo sa mga miyembro angot sa mga increase kag kalakip na ang mas dako nga benepisyo nga makuha sa mga miyembro. Samtang subong nga semana target nga matapos ang pagpanagtag sang identification card o kon IDs nga may QR code sa mga job order workers sa may syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghar III, subong nga bulan ipatuman man ang no ID no work policy sa bahin sa mga JO. Tatlo na ka mga departamento ang nakatapos hatag sang ID sa JO kang isang Bacolod Traffic Authority Office, Department of Public Services kag Public Order and Safety Office o KONPOSO. Ginpahayag sang City Administrator maayo karon ang operation sa mga existing nga gin-deploy nga mga JOs kag iban ang ginapaydalom pa sa training kang isang traffic enforcer sa Bitaw. Ginbulgar man ni maghari nga may mga department head nga nagpangabay nga i-retain ang madugay na nga JO nga nakahibalo na sang trabaho kag ini ang ginakonsiderara
magluwas sa ID. Padayon man nga ginaproseso ang ATM sa mga JO para diri na masulod ang ilang sweldo bilang kabahin sang digitalization sang local government unit. Ang atong target is within the week matapos pero ongoing na siya kay ang iban sige pa enroll no. May ana tabag nga listing sa mga JO for the month of January up to March. So maybe within the month of January matapos kina kay hindi lang na siya ang ina-distribute ng ATM, gina-process taas ng ilang land bank nga ATM gali. So hindi lang IDs ng JO. Nabatian si Bacolod City Administrator Attorney Maghari. Sa katapusan nga balita lokal, nagpapanawag sa operation plan through of low pressure area kun LPA ang Provincial Incident Management Team subong nga adlaw. Kagsuno kay Dr. Zepard Gerhard Kailian, ang head sa Provincial Disaster Management Program Division, ang plan listo sa tag-ulan magaserbe bilang giya sa mga LGU sa tion sa maulanon nga panahon. Dugang pa ni Kailian magaserbe bilang standard operation procedure sa mga LGU nga sundo ng advisories ka guidelines sang plan. Kalakip sa advisory ang preparasyon sa mga LGU kag probinsya bangod sa wala untat nga pag-ulan kag ang mga pagsulundan sa evacuation areas sagud masunod ang health and safety protocols bangod sa COVID-19. Sunod pa kay Ilian, dapat tandaan sa publiko nga ginapaidalom sa gihapon sa heightened alert ang pungsod kag yara pa sa pandemya. Rason kun nga dapat sundon ang mga health protocols. Gob naghatag sang operation plan na lang para tingob na lang with also the pandemic nga mga protocols, minimum health protocols for evacuation centers kung sila kung Ang gawahin sa pagpahayag ni Dr. Zepard Gerhard Kailian. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ning mga activities. So nagapasalamat. Chill lang. Good evening mga ka-aksyon. We are live na live. Karon nga Wednesday night sa aton sining nga pagpangalagad. Ano tong balong action an? Dapat mangin maalam ka pareho Na, kay Tito baby, Dale. dapat after mag-grade 1 ka, balikan mo ng Facebook Live. Dapat ma-acquire mo ang knowledge. Knowledge. May message ka na, baby, nga pag-ahulaton. Sige, welcome na aton sa mga Facebook Live viewers sa Action An. Karon nga Wednesday night. Ang kakaho daw. Naingin, Pwede na Okay, ilang. ari siya. Sige, sa mga early birds sa aton sa comment section, mayong gabi nila kay Madam Cecil Bekbek, kay Tia Kimeriman, Sir Alex Monteza, damo na ko utang si Action An. Mayong gabi lang nila si Sir John din Action An, ali na kami din nag-monitor sa inyo. Salamat gida. Kag present man tonight si Rochelle Fulgencio Susana. Si Sir Doy Arthur, Hambalya, good afternoon, Action An and Action Dale. Sige, salamat nila si mo, Sir Akag. Mayo lang nga pag-monitor. Si Inday Atia Kim Iriman, mayong gabi nila sa imo. Maulanon, guro, sa banuas ang Morsha. Tugnaw, guro Action An. Tugnaw. Diri sa Bacolod, Tugnaw. How much more sa Mursha, sa DSB, Oo. sa may patag sa Silay. Yes, Ay. bo tanan giging panglawag mo, Action Dale. Kaya sakto kagida kay daw mo ginang mga lugar. Dami nagay kong kaagahon. I don't know, basta yung iban siguro hindi na lang maligo. Ay bang Action An nagawlat-ulat sa mga mafag liwat sa Bacolod. Kaya last time mo to bala no, kagahon nagfag diri sa may city, hag iban naka-witness, iban wala, ang iban bago lang buka. Nagfag gali sa Bacolod, grabe yung kainit-init. Wala man ni saga pamati ah. Ginamalan niya gid ko sinong sinong noy-noy. Baya.
Nagfag, wala sang kaagahon an. Bah, nagtikal siya. Nagtikal siya. Abo ko makitaan ko man na pala nung. Amo nang benefit basta early bird temprano ka pa nagapangapi kang nag-observe sa mga palibot. Super po kawya ko no si mother. Ilang taon nila po. Mama, may kapag ng bakulon. Akala ko siya. Alam mo yung kabila na kayo nung noy-noy. Sige. Sa mga members ng Energy Funds Club, by the way, last time actually, wala pa ko party, kaya nakaupod ko sa party sa EFC. Mga year-end party, Wala like mga kain reunion ka. party. Kaya mo to last time, no karong timing, ito din lang, yung mamatsyag, reaction na niya. Ay, oo. Muto na timing. Wala pa. May balik na. Sige, so my apologies. Kaya ko man nag-enjoy sila sining mga games kag panyaga. Naglantaw na ako gani sa Facebook live ni Jonathan. O gani, view ko man mga live nila kag mga raw nga video nga nasend sa GC. So, more power sa EFC subong nga 2023. 2 years na sila. Diba? Hopefully madugangan sa action True. And actually doon na notice ko is nagamat-amat na sila nagadamo. Kaya syempre kung EFC ka dapat solid Alam lang wala Yes. switch or ano. Wala dapat ka nag-comment din. Nag-comment ka man to. dapat pa matundaan yung nga solid ka mo nga listener. Para okay ma-add lang ka na mo. kung nag-monitor ka from Iloilo, abing Action Radio, okay lang na iya. Kahit sister station man na namon. Oo. Hindi lang sa piyak. So, dapat mo na siya mga one of the requirements para makasulod. Una, dapat solid. Dapat active follower. Yes. Action an. Kaya tiyan mo ni kada tuig may mga tipon-tipon kag may mga events ang DYEZ. Oo. Sige, mayroon kabilang kay Ma'am Evelyn Sinaon, bata, nanay gilis ang akon nga classmate on high school. Si Ma'am Ters Vergara Sancho, good evening. Mayroon na kapag-monitor. Si Rexlyn Rufino Obya, sakto ni? Mayong hapon kuno sa tanan. Sige Mayong hapon man dala sa imo Sige. Sir Alex Montesa, thank you kuno Action Day. Welcome, Sir Alex. Actually, may 100 pa rin siya nga load. Wala tong ko lang yan, sining nga PM. Or bas hindi na kinanglan. Ano mo na kinanglan? Pasa lang diya. Sir! Yes. Sige, sa mga Facebook Live viewers natin, please follow us on our respective Facebook pages. Search nyo lang Action Dale Salazar sa Facebook. Yes. Ay, may ginapatamyaw. Galing si Ma'am Cecil Bikbik, ano naman, Yari Bafa, kag po Arba Association sa Barangay Binubuhan. Sige, standby sa mga balita national. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga Action Radio Philippine Standard Time alas 6:16 kagkaron na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Subong nga bulan pag-uumpisahan na sang congressional body ang pag-review sang education system sang Pilipinas.
Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag ni Senador Sherwin Gatchalian, ang co-chairperson sa congressional body nga preparado na ang Second Congressional Commission on Education o EDCOM nga iya ginapangunahan na kaupod man si Senador Francis Escudero nga i-evaluate ang edukasyon sa Pilipinas umpisa Enero 2023. Ginpahayag ni Villanueva or ni Gatchalian nga paagi man sa EDCOM magahimo sila sa mga proposal kag iduso ang mga reforma nga makabulig sa krisis nga ginapangatubang sang sektor sang edukasyon. Una na nga nagpabutyag sang kabalaka ang pila ka mga education advocates nga bangod sa learning crisis sa Pilipinas base man sa pigaw nga performance sa mga estudyante sa international assessment. Ang congressional body ang inalakipan man sa mga tiglawas sa akadema, business sector kag civil society groups. Ginpasiguro ni Philippine Ambassador to China Jaime Flor Cruz nga under control na ang sitwasyon sa COVID-19 sa pungsod sa piyak sang report nga pagsaka sang impeksyon sa nakaligad nga mga simana. Nagapati si Cruz nga nakalabot na sa pinaka-peak ang kaso ng COVID-19 sa China. Bangod kung obserbahan ang giyos ang publiko, kaangay nga nagbalik na sa normal ang tanan. Samtang, wala naman nakahatag sang datos si Flor Cruz kung pila ang mga Pinoy sa China nga positibo sa COVID-19. Una diri nagwa sa report sa mga funeral homes sa China nga nagsaka ang demand sa ilang serbisyo kag sa prediksyon sa international health experts may 1 milyon ang napatay sa China bangod sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Ginapangabay ni Interior Secretary Benhur Abalos ang mga generals kag mga full colonels sa Philippine National Police ug PNP nga magsumiter sa courtesy resignation bilang kabahin sa pagpaninguha sang gobyerno nga mapapas ang mga opisyal nga sa puwersa sa kapulisan nga imbulbado sa illegal drug trade. Ginpahag ni Abalos sa press conference sa subong Miyerkules nga daw ang iya kabalaka ango sa partisipasyon sang pila ka mamatagas nga opisyal sa kapulisan sa illegal nga aktibidad. Nagapanawagan man si Abalos sa tanan nga full colonel pati man sa general nga nagapilar nga magsumiter sang courtesy resignation. Ginpahayag sang DILG official ang komite magapatigan sa investigasyon ango sa partisipasyon sa kapulisan sa illegal drug trade. Samtang nagpamalibad naman si Abalos sa pagkilala sa mga miyembro sang komite nga sunod sa iya, hindi siya isa sa mga ini. Ginpahag man sa opisyal nga isa ini ka radikal o drastic nga aksyon nga dapat pagahimuon. Magasunod ang Philippine National Police sa pangabay ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos sa mga full-fledged colonels kag generals nga magpasa sang courtesy resignation. Sunod kay PNP-PIO Chief Colonel Rodrigo Maranan, handa ang PNP nga magsunod kung anuman ang madesisyonan sa mga political leaders tungod nagapati ang opisyal nga para ini sa ikaayos ang organisasyon kag pungsod. Una diri nangabay si Abalos sa mga colonel kag general nga magpasa sang courtesy resignation nga isa sa ginahimo nga pagtingwa sang gobyerno nga mapapas ang katapo sang PNP nga imbulbado sa illegal drug trade. Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita nasyonal, nagalaom si Commission on Elections Second Comelec Chair George Garcia nga makapagawa na sang desisyon na subong nga bulan ang Supreme Court angon sa petisyon sang election lawyer nga i-nullify ang layi nga nagapaiway sang SK kag barangay election sa sining Oktubre 2023. Ginpahayag ni Garcia nga magapadayon ng ilang preparasyon sa piniliayan naman ang mangin desisyon sang Korte Suprema. Dugang pasining nga handa man ng COMELEC ginapaabot nga matapos ang pag-imprenta sang balota subong nga bulan sang Enero. Kung madumduman, nag-file sang petisyon si Attorney Romulo Macalintal nga nagapangabay sang Temporary Restraining Order kung TRO batok sa Republic Act 11935 o kung ang layi nga nagapaiway sa piniliay nga ginpermahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginpahayag sang Bank of the Philippine Islands sa BPI nga pila kan transaksyon sa New Year ang na-double posted apang pila lamang ka miyembro ang naapektuhan. Sunod sa BPI, kalakip sa mga transaksyon nga na-post sa makaduha amo ang transaksyon nga ginpaagi sa ATMs, cash accept machines, deposits kag point of sale kag e-commerce debit transactions. Ang nasambit ng mga transaksyon na himo halin Disyembre 30 tutup 31, 2022. Ginpasiguro naman sa BPI nga safe kag secure ang account sa mga miyembro nga naapektuhan.
Sa balita, una sa aksyon. Sa dugang pang balita nasyonal, nag-issue sa executive order ko ni si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagapalawig sa temporary modification sang import duty rates sang pila ka mga produkto pang agrikultura. Pagi sa EO number 10, ginpalawig ni Marcos sa tubod Desyembre 31, 2023 ang tariff rates para sa baboy, praska banokon frozen man, kag 15% sa in-quota kag 25% sa out-quota. Mais kag 5% sa in-quota kag 15% sa out-quota. Kag humay sa 35% sa in kag out quota. Samtang padayon naman nga mangin duty free ang coal imports pero mangin subject pa sa semestral review pagkatapos ng Desyembre 31 sa karon nga tuiga. Nasaad man sa EO nga nagakinahanglan sang pagpalawig sang kaepektibo sang reduced tariff rates sa mga produkto sang baboy, mais, humay kag coal para mapabilin nga kasarangan ang presyo kag makagarantiya sang tayuyon nga supply sa mga produkto. Damlag pa ginendorso sa National Economic and Development Authority o NEDA ang pagpalawig sa EO 171 nga ginpermahan ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa tuyo nga mangin estableng impact sang inflationary pressures nga resulta sang Ukraine-Russia crisis, pagbaskog sang sources sa supply kag pagnubo sang major commodity prices. Ginanunsyo ni Senator Grace Poe nga nagtala na sang hearing agud mausisa ang natabo nga glitch sa air traffic management system sa Pilipinas nga nagapekto sa madamo nga flights sa tung adlaw sang bagong tuig. Suno kay Poe, target sini nga magpatawag sang hearing sa Enero 12 agud mahatagan ligwa ang Civil Aviation Authority of the Philippines ukon kaap kag Department of Transportation ukon DOTR nga mapabalik sa normal ang airport operations. Nagapati si Poe nga sa ginhatag nga ligwa wala na sang rason ang mga key executives para hindi makatambong sa hearing. Sa nahibaluan, yara sa 65,000 ka mga pasahero ang napektuhan sang glitch sa diin, ang mga biyahe gin-cancel, gin-divert kag delayed. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24. Antas kita magtakop aksyonan, ginatamyaw talang sang mayong gabi nga nakatutok online kag on air si Lorna Diligencia. Mayong gabi. Mayong gabi. Kag inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa aksyon, balita evening edition. Karon nga daw Miyerkules sa Enero 4, 2023. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.